masubo matuod ang dili ang ngayan. Provincial jail ang among ginsudlan, pader nagalibot sa kilid magtimbang, rehas na salsalon ang among puwertahan. Ang gintunaan sang among pagpriso, may ara pa muno pamatay sang tawo. May ara hold upper kawatan sa bangko, may ara nga smuggler kontra sa gobyerno. Alas 7 sing aga kami ang mamahaw, isa ka pandisal taho nga malusaw. Ang luha sa mun mata nagakanaw-kanaw, bangod sa kung taho sarang mapanghinaw. Alas 11 in punto kami ang mapila, makadto sa kitsin makuha panyaga. Bugas nga inji wala mapili, bangod sang kitchen boy matamad magputi. Ang amon nga utan ginulot nga langka, tinuktok nga tangkong bisan asin wala. Samtang nagakaon gatulo ang luha, daw ano kasubo kung imong makita. Sabado, Domingo kami wala obra, kami nagahulat sang amon bisita. Maayo lang iya ang may mga asawa, kay may nagadulong sang pagkaon nila. Kami amo niya nga mga soltero, nagasulusan dig sa pader nga bato. Magabot na gani ang namon amigo, dayon kulukad law pipsi sigarilyo. Lunis pagkaaga kami ang bistahon, sa kasa gobyerno ang amon padulong. Magabot na gani ang senyor taghukom, dayon tililindog pati tumalambong. An makaluluoy kami nga ultimo, nagahilibian walay abogado. Maayo lang iya ang may isa kalibo, yara abogado matabang sa imo. Sang mabasahan na ang among sentensya, 17 kadena perpetua. Dawano ka subo tulukon sang mata, dawano ka pait ang among sentensya. Sa natapos na ang among asunto, kami ang nanaog sa kasa gobyerno. Sarado sang pusas ang wala kagtuo, daw ano kasubo kung makita ninyo. Samtang nagalakat sa tungasang dalan, ang gwardya nagauban sa kilid magtimbang. Kami mapauli sa among tuluyan, karsil nga mapiot among pagasulan. O
mga amigo ngayara basagwa. Hindi gid maghimo sang mortal nga sala, kami amo niya ngayari sa kuta, madugay nga tinuig wala nagagawa. Madugay nga tinuig wala nagagawa.